Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome sa panibagong edisyon sa programa ang This Is My Life. Mangin kaupod ninyo sa subong nga hapon nga maghahatag naman sa nga kalingawan. Naman si Inday Ann talos temporaryo sa regular man nga anchor woman Tita Wilma Sugaton. Kamusta dira nga aton nga mga ka-aksyon nga nakatutok na from sign on to sign off diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Kamusta lang kamo dira nagapanyaga ng iban? Or tapos na ang iba nagapahunay-hunay samtang naga-monitor sa subong iya nga tinion. So sige, relax lang kamo dira. Kay si Inday Ann lang ang bahala. May makuha ka na nga information, may mapamatian ka pa nga istorya. So sige, dapat mga ka-aksyon, bukas naman ang amon nga tax hotline para sa inyong mga mensahe sa karon. Ang amon tax hotline 0963-7570874. Yes, Action Rex. Kag syempre ang amon man nga Facebook page. Ang Aksyon Radyo Bacolod. Pwedeng man kamo dira maka-visit. Okay, para iya makita ninyo ang amon nga mga naka-plus-star dira nag mga program or syempre dala naman dira ang amon iya nga mga balita. Pwede try to check lang o follow, like and share. Kaya para kuno ginasiling na bala, the more the merrier. Diba? Basi matap fun ka pa dira. Sige, sa mga ka-aksyon naton, madamo nga salamat. Tag syempre sa mga naga-monitor man via transistor radio, mayong hapon lang dira sa inyo. Tag standby lang kamo dira, relax. Okay, si Inday Ann kuno ang bahala. Abaw. Sige, antas man ang tanan. Diri kita danay sa aton man nga lakat sang panahon sa subong iya nga adlaw. Adlaw kita sa karon sa nga Lunes, Marso 1, 2021. So,
So, subong pag-start man, Fire Prevention Month. Ano ay mga pagpanghanda man sa aton Bureau of Fire Protection. Siyempre, mga coordinate man na sila sa tagsa ka mga local LGUs. Local na LGU pa. LGU lang. Okay. Sige. Bantayan man ina naton kay syempre amo na ang isa sa karon nga ginatutukan kada abot ang bulan sang Marso. Pero ang precaution or ang pagbantay naton nga paghalong naton sa ginatawag nga kalayo everyday ina naton iya nga himuon. Ang bulan sang Marso bilang pahanumdum na lang na iya sa aton. Nga may ara ang aton iyang gobyerno nagahatag sa nga pahanumdum sa aton sa mga panugyan sa aton kung ano ang mga dapat naton himuon agud malikawan ang mga ginatawag o sunog. Diba? Kaluluoy kung mga nagkala-apektuhan dira. Pero sige, diri kita danay sa aton nga lakat sang panahon. Kaya nga easterlies ang padayon nag-aapekto sa Southern Luzon, sa Visayas kag sa Mindanao. Ang Metro Manila kag bugos nga Pilipinas maka-eksperyensya sa nga magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta man nga panalithi bangod ina sa easterlies. Ma-feel naman kay ina nga may pagka magagurugalom ang langit pero wala man sang ulan. Okay, ang temperatura. Okay, unahon ko na nagali ang aton yung pagbutla kay ginas ni Haring Adlaw. Alas 6:13 kay ginas ang aga sa nagbutlak si Haring Adlaw. Medyo masirom-sirom na siya magtunod. Alas 6:04 na sang gabi. Sige, ang temperatura yara naman nag-range sa 24.5 degrees Celsius, tubtub sa 30 degrees Celsius. Medyo may pagkapaang ang aton iyang mabatsyagan sa subong atinion. Sige, ano ba lang mga dapat naton balantayan sa subong iyang hapon? Unahon naton ining mga headlines naton bala for national. Okay, kahapon, official, nag-abot tagid ang bakuna sang iya ka Sinovac. Kahapon, mismo si Presidente Duterte, amo iya ang nanguna sa pag-welcome sang sining 600,000 doses of COVID-19 vaccine halin niya sa Sinovac sa China. Ini ang gindonate sa gobyerno sa China diri sa Pilipinas. So tidako man ini nga pasalamatan sa Pilipinas. Syempre nanguna man si Presidente Duterte agud iya sa pagpasalamat nga ginhatag or sa gindonate sa China. Pero diri kita danay angot ining issue mon bala sa ginatawag bala nga face-to-face classes. Kaya kung concern ang ginatawag nga bakuna, concern man sa karon ang face-to-face classes, kaya tunga ang mga opinyon sa mga eksperto subong. Ang iban gusto na iya nga magpatigayon sang pilot test for sang ginatawag nga face-to-face classes, pero may iba naman iya nga mga eksperto nga nagasiling nga bawal pa, hindi ka mo danay, hindi nyo pag-ibutang sa peligro ang seguridad sang kabataan kag mga or sa mga estudyante kag sa mga manunudlo. Para lang sa mga wala man lang natun-an nga mga tikang. Muna yung mga palayag man sa mga nagakontra. Pero inati balantayan naton. Pero ining akon iya nga ipagwa nga information, ining may angod sa palayag sa nga isa man ka senador, si Senator Sherwin Gatchalian, nga mo sa karon ang head ini siya or ang chairman sa Senate Committee on Basic Education, Arts and Culture. Ginaduso niya sina diri sa DepEd or Department of Education nga magtukod sa panel of experts. Ano ba lang ginatawag nga panel of experts? Karon ang akon man nga ihatag iya nga dugang pagid nga detalye. Ang isa pa na-mention ko angot sa vaccine. Isa man diri sa naga-push sa karon. Nga dapat ang mga elected officials halin lokal pagkadto nasyonal dapat kamo iya ang magpanguna
mangin ehemplo kamo sang publiko sa pagpabakuna sang COVID-19 vaccine. Agud iya nga madula or mabalik ang kumpiyansa sang publiko sa pagpabakuna. Kag syempre magsalig man ang tao, ikinakitaan nila ang mga lideres sang tagsa nila kalokalidad amo ang una nga nagpabakuna. So muna ginapanawagan ni House Speaker Lord Alan Velasco. So sige, ina ang mga balantayan naton sa karon iya ang detalye man sang akon iya nga headlines. Kag syempre diri sa aton iya nga FYI portion. For your information, ang aton nga tupiko sa subong iya nga hapon, mahilig ka dira mag-shopping, magpambakal-bakal bala, ano ang diskarte mo ya sa pagpamakal, o inagali mga kaksyon, nag-aapekto ina sa aton nga pamatasan. Ina karon ang aton nga tupiko. Favorite shopping area, may refleksyon sa pamatasan sang tao. Sige. Ina karon ha, bantayan man naton. Kag syempre ang sulat nga ginpadala man diri sa kay Tita Wilma, dala na dira ang mahatag man nga advice ni Tita Wilma sa aton nga letter sender and also ang inyo man nga mag-comment sa karon. Ang inyo nga pag-participate man mahatag nga advice sa aton nga letter sender and also ang aton nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today. So, inakaroon na aton iya nga mga bantayan sa bilog nga programa sang This Is My Life. Pero sige, diri ko danay, balikan naton ang detalye para iya sa aton nga gin-headline kaina. Ining may angot nala sa pilot test para sa face-to-face classes. Ginaduso sa karon ni Senator Sherwin Gatchalian sa Department of Education o kun DepEd nga dapat magtukod sang panel of experts. Agud nga maggiya sa ginaduso nga pilot test sang face-to-face classes ini nga pilot test ipatuman o ipatigayon sa mga lugar nga makabig na bala low risk para iya sa COVID-19 or inang manubo or zero case na for COVID-19. So, diri sa senador, nga na-mention ko, hamuman ang chairman sa Senate Committee on Basic Education, Arts and Culture, ang mangin papel sang panel of experts, amo ang mas specialized approach sa paglantaw sa pilot testing program, kag syempre, pabalik sang sining face-to-face classes nga nagahatag konsiderasyon sa nagkalain-lain nga eskwelahan. If ma-remember ninyo na mention ko naglikad nga si Mana, nag-visit man na si Senator Gatchalian kag ang Banwa ng Valladolid, di ba? Isa sa mga gina-considerar pa lang. Pero galing kay may ara man sang ginalantaw nga factors bala nga basi hindi siya mapilian kay bangud nga lapit sa may mga kaiping siya nga mga populated area. So muna ang mga ginalantaw sa aton government kung bala pasugtan nila, kung tugutan nila nga patigayunan ang isa kabanwa sang pilot test. So ma-remember man naton una ginpalayag sang Department of Education nga may initial sila iya nga na-identify nga mga eskwelahan, 1,065 ka mga eskwelahan para sa pilot test sa bulan sang Desyembre. Apang sa ginpatigayon nga Senate panel hearing, ginpahayag ni Department of Education Under Secretary ni Pomoceno Malaluan nga ila ginakonsiderar nga mas panagbuon pa sa 500 o kung mas manubo pagid sa 500 ang ila pa intrahon sa pilot test. Na mention 1,065 ang una. Ti subong ginakonsiderar 500 o kung mas manubo pagid sa 500 ka mga eskwelahan. So muna ang mga balantayan man naton ilabi na gid sa mga manunudlo bala naton kag mga ginikanan, mga estudyante, amo ni subong ang mangin attentive. Dapat syempre mag-follow up sa siniya nga report. Kay basi bala makibot ka na lang ang isa dira ang inyo gali nga barangay. Ipatigayunan iya sa nga face to face
Mano ka? Sige. Ang isa pagid naton nga balita, ining may angot sa palayagman ni House Speaker Lord Alan Velasco nga suno sa iya, handa siya nga mapalakip or magpalakip sa grupo sa mga opisyal sa gobyerno nga una magpabakuna sa COVID-19. Kay syempre, number one, ini nga tinutuyo sa mga opisyal sa gobyerno among madula ang kabalaka sang publiko kag mabalik ang kumpiyansa sang publiko sa ginatawag nga bakuna. So, sunod diri kay Velasco, ang mga elected officials amo dapat ang manguna agud iya sa pagsuporta sa vaccination program sang gobyerno. Sa tuyo man nga mapabalik ang kumpiyansa sang publiko kag kung madumduman ang Pilipinas nag-umpisa na sa vaccination program kay kahapon nag-abot na isubong may ara na gani mga recent mga updated na iya nga mga balita nga may pila na iya ka mga cabinet members and government officials nga ginpakita sa publiko mismo ang ila iya pagpa-inject, pagpabakuna sa COVID-19 vaccine nga iya ka Sinovac. Pero ang una diri amo si Dr. Gerardo Legaspi, ang director ini sa University of the Philippines, Philippine General Hospital o kon UPPGH. Amo ini siyang pinakauna gid nga ginbakunahan sang COVID-19 vaccine nga iya ka Sinovac sang China. So muna ang mga balantayan man naton kay syempre tinutuyo nga mapabalik ang kumpiyansa ang silinggani, hindi dapat kuno mahadlok sa bakuna kundi ang COVID-19 mismo ang dapat kahadlokan. So sige, 1:46 na kita. Sa akon nga pagbalik, standby sa aton mga ka-aksyon. Bangod diri kita para sa aton man tupiko. Angod sa aton iya nga FYI, favorite shopping area. May refleksyon kuno sa pamatasan sa nga tawo. Ato na Dr. Pinoy Squalin Cap. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan?
Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang
Magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyong kaupod, ini si Inday Ann. Ay antes ko gali malipat, happy birthday kay Aksyon Eric Magbanwa. Hindi lang ko magkanta, kay basi magulan. Okay. Well, anyway, sa liwatsing mo dira Aksyon Eric Magbanwa, happy birthday dira sa imo, sir. God bless. And more birthdays to come. Enjoy your day, Action Eric. Halin ina syempre sa mga family mo from Action na Radyo Bacolod. Sige, diri na kita para sa aton man nga FYI. Sa aton nga tupiko sa subong nga hapon. Ang favorite shopping area naton kuno may ara ini sa refleksyon sa aton nga pamatasan. So, sunod diri sa akon man nakuhaan. Isa ini siya ka, syempre, site. Ang hilig ko no sa isa ka tawo sa pag-shopping online o kung pagpangita dira bala sa mga antigo yung mga gamit. Sa pila ka mga antique shops, kag bisan ang may ginatawag nga paborito mo nga mga lugar kung sa diinti gusto mo ya nga dira ka lang ya magpamakal. Inagali may ara sang connection sa aton nga pamatasan. Number 1, kung mas gusto kung sa isa ka tawo nga mag-shopping sa isa lamang ka outlet o kung ginatawag bala nga one-stop shop kangay abis ng grocery, ikaw nga tawo mapisan kaya nga magplano tungod hindi mo yang gusto nga maglibot-libot pa sa iban bala nga mga tindahan. Ti ang ginatawag nga outlet shopping nagakinahanglan ini sa nga plano bangod syempre. Excited kaya tungod nga madamo ka sang mapilian. Kag gusto mo ang mapili mo gid bala nang pinakagusto mo gid. Diba? Action JM. Dason, isa pagid wala ka ginakapoy sa pagpangita sang mas barato. Mga Pinoy ni sa nga mga Pinoy nga mga attitude. Okay. Sige. Kag ang imo nga pamatasan. Mabaskog ang imo nga kumpiyansa. Labi na gid sa makapangita ka sang discount. Sagad ka man pamili dira. Sagad ka kumbaga ano nang term, sales stock para yung mapanubo mo pa ang imo nga gusto yang nga baklon or maka-discount ka. Kag ang isa pagidgali maayo ini kay man kung ikaw ka ang sinaya nga tawo kahibalo ka magdesisyon sa tanan nga aspeto sa imo nga kabuhi. Meaning, kung halimbawa may problema nga mag-abot si imo, wala kaya nagalantaw sa kung ano lang ang sitwasyon. Kumbaga may ara ka sa imo mind nga ginabasi-basi mo ang tanan-tanan nga anggulo before kaya magsiling nga isa na isya kadako nga problema. Sige. Ang ikaduha, pwede din madala si Action JM. Pag bakal sa online,
Ti relate mo ko diga bakal man ko online. Kung ikaw ang nablang laban or bawi. Laban or bawi. Wala nga, dasig ka lang ganyan kung may nakitaan ka abi nga item. Dison, amo na dayon si imo yung mind, nga gusto mo na siya baklon. Wala ka na nagakadto sa iban pa. Ang siling bala nga, nagapati ka sa imo ya una nga pag-appreciate sa sina nga bagay. So, ang imo nga pagkano naman is go lang ng go ka iya. Galing kayo mo niho may pagka-ambisyoso kuno nga tawo. Ang mahilig nga magbaka lang sa online. Independent kag madasig magiho. Diba? Ako may amo ko nga pamatasan mo pero wala lang labot sing ambisyoso ha. dasig lang ko kung magpamakal kay kung magbakal ko kung ano na nang sa sulod sang utok ko amo na baklon ko wala na ko na dayon sang other nga baklon yan okay kag ang isa pa gid kuno ka tawo nga mahilig ang magbakal online ay nagasagad ka man kuno sa pagpamili nagmadasig ka bala mag-desisyon na sa imo yang gusto. Diba? Kaya syempre, kung magbakal kaya online, dason, ang imo nga utok ara, nakatatak sa sina nga bagay, gusto mo na rin sa dayon, naga-reflect man sa imo nga pamatasan, nga kung may ara ka sang ma-encounter nga problema, madasig ka man maghimo sang desisyon. Madasig ka man maghimo sang ideya agud nga mapabalik ang maayo mo nga modo. Yan, amo na gali ang connection sa aton nga pamatasan. Ang ikatatlo, ang ukay-ukay o kung mga second-hand shops ang paborito nimo. Ini naman nga sa isang tawo matipid pero uso sa gihapon ng imo ginapangita. Kag mangud nga gina-appreciate mo ang mga classic o kun mga daan na bilang mga bagay, importante sa imo ang mga nakaangay nga mga bagay nga malawig na bala. Kag syempre naga-respeto ka dira pero with a twist. Diba? Gusto mo na siya baklon pero gusto mo man siya nga ibag-ohon pero amo lang ginaya ang example ko na lang. Do ka balik awat sa nga kon pag-explain. Okay, example nagbakal ka sang tela. Nanamian ka gid man iya sang tela. Diba? Nanamian ka sang tela pero out of fashion na siya. That's why nga mangita ka sang something nga pwede mo na siya mahimo or pwede like bayo abi gusto mo siya nga magkasunod sa gihapon sa uso. That's why nga nagapamensar ka. Ang ginatawag nga do it yourself, DIY. Diba? Mga hilig subong sa mga sa mga kabataan. Mga kabataan nga mahilig dira magpanahit. Sige. Ang isa pa gid as a person abi nga mahilig sa mga second hand, ang imo kuno nga batasan amo ang inspirasyon sang iban. Nablang nga gusto mo nga mangin leader ka. Nga ginasunod ka sang kadam-an. Pero syempre in a positive or sa maayo yang nga mga pamaagi pamatasan. Ginahimo mo ini ang bilang pamaagi mo man sa pagdula sa imo yang stress. Ang pagtipid kuno nimo amo ni ang imo yang style para yang maid-id mo or ma-check mo sang maayo ang mga bagay antes mo gamiton. Kag syempre ang isa pa gid sina diri ang amat-amat mo kuno nga pag-check sa mga bagay-bagay amo na ang nagapadula sa imo sa pagduda. Diba? Ito ka namin ni sa mga second hand shop kung amo ni imo nga paborito. Ang ikaapat, hilig magkadto sa mall. Kung amo ka naman niya nga type of person
ikaw ang isa iya katawo nga palaabyan. Para sa imo ang mall hindi lamang para iya sa manami nga lugar para makit-an ang tanan nga gusto nimo. Bangod malipayon ka tungod iya nga may makita ka nga madamo iya nga bagay kag tawo kag may makit-an kag pagid nga mga nagkalain-lain nga personalidad. O kumbaga outgoing person ka iya. Mas manami sa imo ang pagkadto sa mall bangod nga makalagaw ka. Lang mahilig ka iya sa mga kundi intong mga nagmi bala kag damo tawo. Nanamian kasi na iya kay amo na amo na ang nagapa nami man sang imo iya nga modo. Kag di syempre para sa imo ang paglakat-lakat dira makabulig man, healthy man ina or benefit man ina sa imo iya ikaayong lawas. So sige, ang isa pagid kung ikaw isa ka tawo nga hilig magkadto sa mall, pinapasaka man sini ang imo iyang happiness. Dugang pa dira kung kaupod nimo ang imo iyang mga abyan. Pwedeng man sa mga mahilig dira lang maglagaw mga ano tawag na mga teens, di ba? Amo na ang mga ginahimo malagaw sa mall para syempre banding hindi lang iyang mag-dinner ka lang dira sa isa lang ka department, di ba? Amo na mga ginaobra sa mga teens subong kung wala lang guro pandemic at ato na tutanan makitaan mo na to ginutok. Okay, 2:05 na kita. Kagamuyan to ang aton man nga FYI sa subong iya nga hapon. Angot dira kung ano ka iya nga persona sa pagpamili mo dira pagpamakal mo sa mga area nga ginakadtuan nimo nga kung sa diin naga-reflect man sang imo nga pamatasan. So this time, standby sa aton mga ka-action tungod magabasa na ako sang sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Mayroon Action Radio Philippine Standard Time, 2:07 na kita. And this time, ang aton iyang letter sender, isa ini siya ka babayi nga nagpatawag lamang sa kay Dading. Kag ang sulat ni Dading nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan nga naga-monitor sa imo programa ang This Is My Life. Nagsulat ako sa imo bangod sa akon problema tita sa akon nga bata nga babayi nga naluyag sa amon parish priest. Itago lang ako sa ngalan nga Deding, 49 anyos. Tita We, miyembro sa church choir sa amon parokya ang akon bata. Inibangod tita bata pagid man abi kag gwapo sang amon iya nga pare. Rason nga hindi ko man mabasol ang 18 anyos ko nga dalaga nga maluyag sa iya. Nahalata sang pare ang masami nga paglantaw sa iya sang akong bata.
Kag sa pagkadumdum ko tita, ginpadalaan pa siya sang love letter sa ngakon iya nga bata. Maayo na lamang tungod nga wala man nagpadala sa temptasyon ang amon pare. Kag sa baylo, iya ginistorya ang akon bata kag ginpanugyan diri nga hindi na pag-ipadayon bangod isa siya ka alagad sang Dios. Ginistorya man ako sang pari tita angot sa problema rason nga ginlaygayan ko naman ang akon nga bata. Siling ko sa iya dulaon sini sa iya kaisipan ang pagkagusto sa amon iya nga pari. Subong tita ang pari nagaamo na mismo ang nagalikaw. Agud hindi sila magkit-anay sa akon bata sa kada may practice ang choir. Bagay syempre tita we nga ginkasubo sang akon ya 18 anyos nga dalaga. Hindi na siya halos makakaon tita kag permi na lamang nagatinera sa iya nga kwarto. Tita we, ano bala ang pwede ko nga himuon sa sitwasyon sa karon sang akon iya nga bata? Madamo gid nga salamat sa pagbasa sa akon nga sulat. Ang tagpadala, Deding. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:00 na kita. Sige, amo yato ang sulat man nga ginpadala diri sang isa ka nanay. Naga-concern sa iya nga bata. Tungod nga naluyag sa ila iya nga parish priest. Di alagad sang Dios ang naluyagan sang iya nga bata. So sa inyo dira mga ka-aksyon, antes man ko karon magabasa iya sang ginhatag man nga advice ni Tita Wilma sa aton dira anay nga mga ka-aksyon sa inyo man nga mahatag nga advice. Ang amon iya nga text hotline bukas para sa inyo ipadala nga mensahe ang 0963757084. Kag syempre pwedeng man kamo nga maka-message sa amon iya via Facebook Live. I-search lamang ang Aksyon Radio Bacolod. Visit dayon diretso sa This Is My Life nga program. Pwede ka mo dira maka-message sa inyo nga ma-advise sa aton letter sender nga nagpadala man sa subong iya nga hapon. Kag sa akon nga pagbalik, standby sa akon mga ka-aksyon. Kaya syempre, ang advice man nga mahatag ni Tita Wilma para sa aton letter sender sa subong iya nga hapon. Sa ito man dira mga kauturan, kung Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon
niya nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampi ka. Mayong hapon sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor via Facebook Live. Kay Cedric Hagurin Tihada, mayong hapon. Kamusta lang sa kuno kay Tita Wilma? Sige, makalambot. Sa kay Sir Alex Montesa, mayong hapon. Kay Ma'am Carol Montoya, nga naga-monitor dira sa Quezon City. Thank you so much, Ma'am Carol. Kay Amor Malaya, nga mayong hapon indayan, monitor kami diri sa barangay Hagimit sa La Carlota City. Okay, kay Guillermo Clarito kag Tatay Fred Madrid nga nagaupod sa program si Asa Mabini Coral. Salamat kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, mayong hapon man. Kay Ma'am Irene Gante Juanitas Pitoa, mayong hapon. Kay Miss Atia Kim Iriman nga naga-monitor always dira sa Banwa sang Morsha. Salamat gid and love. Sa kay Sir Nelson Salvidario Mangilan Jr. Mayong hapon, greet ko lang pa kaisa ko na si Michael Madera. Nagapamati gid kami diri subong sa Alabang, Muntinlupa. Thank you so much. Kay Sir Alex Puentes, thank you so much good Sir Alex Puentes para sa imo nga star. Okay, pila ni kabilog. Sige, salamat gid Sir Alex Puentes. Kay Rizaga Leia, good PM. Salamat. Inday lang, hindi lang tita, bata pa man ko. Okay, go-monitor sila via FB Live. Damo sila kuno galantaw. From Leia Rizaga sang Bukalan ini siya. Sige, salamat gid. Kay Ruben Sumagaysay nga naga-monitor dira sa Banwa sang Kawayan. Salamat man. Kay Bon Ignacio, good PM. Greet ko lang, hinablos ko nga si American Muhammad Sitan Kubota from Bon Alunan, Ignacio, La Carlota City. Thank you so much. Sige, salamat gid. Kay Ma'am Marjorie Impress, mayong hapon nagalantaw dira sa Gardenville, dira sa Bacolod City. Kay Ma'am Homa Lumena, mayong hapon man. Kay Benny Barredo, good PM. Greet ko lang sister ko na si Rosenda Gilyoge sang happy birthday sa subong nga adlaw. Watching live from Hong Kong. Kay Ma'am Rosenda hindi na ako kabalo mag-pronounce Giolege. Sige, happy birthday dira sa imo, ma'am. Kay Chris Paul Cabrera Fuertes, good afternoon. Nanunood siya ngayon sa Makati City. Salamat, sir. Sa kay Ma'am Virgie Olpinda, mayong hapon. Happy Monday. Monitor from Celine Homes. Always good. Keep safe and God bless you always. Salamat, kid, ma'am. Ma'am Emma Yanson, mayong hapon. Nag-monitor dira sa Masville, Kubay, LCC, Liog Tamyaw sa duha ko kaapo. Si Bingo kag si J.E. Salamat. Kay Ma'am Jean, si Sir Ma'am Jean, thank you so much gid sa pag-monitor. Kay Andy Saludares, liog ko tamyaw sang akon hinablos. Revi Nunez and Doma, happy birthday. More birthdays to come. Thanks and God bless. Kay Martin Aliling, mayong hapon man. Kay Mary Glenn Aracha, mayong hapon. Shout out sa mga taga Victoria City from Canada. Thank you so much liwat Ma'am Jean si Sir. Kay Josie Ardo Olim, good PM. Monitor lang siya kunudra sa Rojas City sa Capiz na, ma'am, no? Thank you so much, good.
kay Christopher Redfield, din ka naman galantaw, Stark Tower, sa di naman na. Sa kay Yovin Larawan, good PM. Leo Gutamyo kay Nanay Sunny Larawan, Totoy Uloy Larawan, watching live at Barangay Kamalandaan. Salamat, Ged. Sa kay John Mark Pata Eleptico, mayong hapon, watching live from Iloilo City. Salamat, Gid sir, kag mayong hapon mandira sa inyo sa syudad sa Iloilo. Sa kay Loveline Pausano, sa good afternoon and thank you so much. Sige, standby sa aton mga ka-action kay may ihatag pa akong dugang pagiging information. Syempre, monitor lang and God bless. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kabahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo.
Okay, pabalik diri sa aton programa. This is my life. And this time, si Indayan, magabasa naman sang advice nga mahatag naton subong sa aton letter sender sa kanaya Nanay Deding. Simo dira Nanay Deding, ari man ang ma-advise nga mahatag ni Tita Wilma sa imo. Ayong hapon sa imo, Deding. Ang problema nga imo gin-share diri sa aton programa ang hindi na bago. Madamo na sa mga instances nga ang mga nagaserbisyo sa simbahan ang nagakahulog ang buot sa mga pare. Pasalamat na lamang kita nga ang pare mismo nga naluyagan sa imo bata ay nagatingwa nga mapaathag sa iya nga hindi pwede magpadayon ang iya ginabatsyag bangod sa nga estado sang pare. Siguro una gid hindi ka maguntat sa pagpahangop sa imo iya nga bata nga hindi gid nagakadapat ang iya pagbatsyag sang pagkaluyag sa pare. Hindi mo lang siya pag-akigan kag ipakita sa iya nga nahangpan nimo ang iya ginabatsyag. Pero hindi gidapat nga magpadayon. Maayo man ina nga mismo ang pari amo ang nagalikaw nga makakita ay sila sa imo bata sa kada may practice sila sa choir. Sa karon nga panahon nagakinahanglan gid sa nga paghangop kag pagpa-insyende ang imo iya nga bata. 18 anyos pa lamang siya. Dako pa ang posibilidad nga basi puppy love paman lang ang iya nga nabatsyagan. Kag mahimo sa paglakat sang panahon, mahangpan gid niya ang sitwasyon kag amat-amat nga madula ang iya pagkaluyag sa inyo nga pare. Dugang pa, hindi man na magtinerdera ang inyo pare kag igasaylo man ina siya. May panibag-o nga mga assignment abi. Meanwhile, padayon na lang ang paglaygay sa imo nga bata sa paagi nga mabatyagan niya nga ang imo ginalaygay sa iya para man sa iya kaayuhan. Maayo man siguro nga maistorya nimo ang mga kaupod bala niya sa choir para nga makabulig agud iya nga mapahangop sa imo nga bata. Pero siguraduhon mo man nga nahangpan nila ang sitwasyon kag hindi sila mangin kritikal sa imo iya nga bata. Siguro kilalahon nimo ang miyembro sa choir nga masiling naton daw responsable kag matured enough nga makahangop sang sitwasyon sa imo nga bata. Hindi lang pagpauntata ang imo bata sa choir kay basi makapalain pagid ini isang sitwasyon. Ang mahimo mo lamang sumong amo ang padayon nga paglaygay sa iya kag dapat i-monitor mo gid siya permi. Ipabatsyag sa iya nga yara sa gihapon ang pagpalangga sa iya kay sa hindi madugay madula gid na ang iya ginabatsyag nga luyag sa iya or sa inyo iya nga pare. Ang ginasiling gani wala sang sakit nga hindi mabulong sang panahon. Sige, madamo gid nga salamat sa kay Diding dira o Nanay Diding sa pagpadala man sang imo yang sulatan angod sa problema sang imo nga bata kag amuyad tuman ang mahatag nga advice ni Tita Wilma para sa imo nga sitwasyon sa karon. Kag sa liwat, thank you so much gid kag syempre sa aton iya nga mga ka-aksyon. Kung luyag man dira ninyo nga magpadala sa inyo iyang sulat, pwedeng man. Masahon gid ina ni Indayan kag willing gid na si Tita Wilma nga maghatag man sang iya advice para sa inyo. Sige, alas 2:28 na kita. And this time, para naman niya sa aton nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Sa subong man nga adlaw sang Lunes, Marso 1,
2021. Una-una nato ng para sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Sa mga Pisces, panugyan lang. Istoryaha ang imudra nga mga kaupod sa trabaho, kaupod sa balay, o mga friends nimo. Istoryaha sang maayo kag sang matawhay para iya nga may paghangpanay nga mata mo. May oportunidad nga mag-aabot, maging alerto para hindi malampasan. Sige, sa mga Pisces dira, lucky numbers 33, 26, 59, 15, and 53. Scarlet red is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Hatagi importansya ang imo iya nga ginhambal. O Aries, ang pagtuman kuno sa imo nga promesa, palatandaan nga ikaw isa katawo nga masaligan nga kag may ara sang hinambalan. Hindi ka wala mabutang sa ital-ital kag malibak ka dira. Mambalan ka walang isang salita. Dapat Aries, tandaan kung ano man ang imo ginpromesa, tumana ina. Kung hindi gid man matuman tungod nga may alang-alang nga sitwasyon, magpangayo sang pasaylo. Siga sa mga Aries, lucky numbers 33, 36, 49, 51, and 15. Tangerine is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Batu na ang imo dira nga karelasyon kun mapamatud-an nga matuod ang iya nga tinutuyo para sa imo. Apang sa mga Taurus, dapat magpamensar ka dira sang maayo sa imo iya nga mga desisyon antes pa man iya nga maghimo sang konklusyon. Okay, sa mga Taurus, lucky numbers 53, 26, 49, 31, and 13. Sapphire blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Uyhang padira ang vibration sa imo man nga mga kaupod. Dapat kung magdesisyon ka, nang masiling nimo nga ini pwedeng-pwede ini siya. Balang makasiling ka nga kung magdesisyon ka, matindugan mo, ma-explain mo nga aamo ina ang nangin desisyon nimo. Pero sa mga Gemini, likaw-likaw lang sa halay pulaw dira. Okay, sa mga Gemini, lucky numbers 43, 56, 29, 13, and 33. Purple is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Mangibabaw ang kamaturan. Gani, kalma lang Cancer. Padayon na ang kabuhi kag pilion nga mangin malipayon ka. Kaya kung mangin malipayon ka, ang problema malabay lang na. Diba? Siling gani kuno nila, kung may problema, ikadlaw. Sige, sa mga Cancer, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 55. Dollar green is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Pabakura ang imo dira nga mga ginabuhian nga mga palayag sa pagtuman man sang imo nga promesa. Mapamatud-an mo sa karon sa imo ya kaugalingon nga masarangan mo ang anuman nga mga challenge nga mag-aabot sa imo. Okay, sa mga Leo, lucky numbers 33, 23, 49, 12, and 52. Shocking pink is your lucky color.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:33 na kita. Okay, kagamuyan to ang first part sa aton man nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today. Standby sa aton mga ka-action kay sa akon nga pagbalik ang another pa or mga nabilin pa naton nga horoscope. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Pagkolon nun kag negrosanon Inyong nga pamatian Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsang anong nagkalintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon
Radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Hindi ginaton pagkalimot. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Okay, pawalik diri sa aton programa. This is My Life. Sa gihapon inyo kaupod ini si Inday Ann. And this time aton sugpunan ang mga nabilin pa naton iya nga horoscope of the day. Diri kita sa mga Virgo, Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Quality time ang banding mo sa karon Virgo. Madamo ka sa nga madiscover kung inatunan. Kag syempre may mga makaupod ka dira bala nga masaligan manimo. Sa mga Virgo, lucky numbers 53, 26, 39, 15, and 45. Emerald green is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra,
Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. I-develop ang bagong skills para maka-adjust sa mga happenings, sa mga nagakatabo dira sa imo subong libra. Isa man ka importante nga mensahe ang imo nga mabaton sa karon. Sa mga Libra, lucky numbers at 23, 36, 49, 51, and 15. Cherry red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22, ipangibabaw ang ginatawag practical goals. Ini ang mag-aangat sa imo para iya sa negosyo, Scorpio. At kung mahilig ka, kung kahibalo ka, magpensar, practical ka sa mga bagay-bagay, madamo nga customer ang magapalapit sa imo. So, good luck dira sa imo. Ipagwa ang imo mga creativity. Sa mga Scorpio, lucky numbers, 43, 36, 29, 15, and 51. Purple is your lucky color. Sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21. Uy, ang imo dira nga childhood friend sa karon Sagittarius, imo masugataan sa mall. Kag expect mo na. Madamo kamusang pag-istoryahan. Ano bala ang mga istoryahan dira ninyo? Okay, sa mga Sagittarius, hidlaw-hidlaw gina ko mo basta mga childhood friend, or even ganit mga best friend mo sa college nimo. Okay, sa mga Sagittarius, lucky numbers 53, 26, 39, 15, and 46. Cobalt blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 tubtob Enero 19, ipakita ko no Capricorn ang matuod nimo iyang kusog. Ini ang mangingiyan nimo para nga may manami ang dalagan sa imo iyang negosyo. Sa imo dira nga Capricorn, mag-hire sang tawo agud iya nga magabulig sa imo, agud nga mapatibong ang imo nga negosyo. Nami gid man kung may mga kaupod ka, kay para iya nga hindi ka bala iyawan. May ara sa may ara ka sang mga tawo nga magapensar para before finances, o mga ulubrahon pagid nga mga other, di ba? Mas mayo kung may mga upod ka kay para maging smooth ang imo iya nga trabaho. Kag syempre, magapensar kapag sa mga other nga pwede nimo himuon, agud nga mapa-improve pagid ang imo nga negosyo. Sa mga Capricorn, lucky numbers 33, 46, 29, 53, and 13. Cinnamon brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20 tubtob Pebrero 18. Usisa ang kaugalingon paagi man sa ginatawag nga meditation, Aquarius. Okay. Ang sa karon Aquarius, yara sa imo ang cooperation component. Ara sa imo subong, meaning ang mga tao handa nga magbulig sa imo kung ano man dira ang imo yang nga mga gusto ipabulig. Ang mga problema mo dira sa karon, o ara ang tawo o may mga tawo yang nga handa mag-cooperate sa imo agud nga mangin smooth ang imo yang nga mga trabaho. Sa mga Aquarius, lucky numbers 53, 26, 49, 33, and 11. Sun yellow is your lucky color.
Okay, kag inyo gin pamatian ang aton iyang horoscope of the day. Aton man na kapalaran for today. Sa subong iyang adlaw sang Lunes, Marso 1, 2021. Si Sir Remy Servo naga-monitor. Family Servo kuno dira sa may barangay Pahanukoy. Salamat. So this time, si Inday Ann mag-share na isang aton man nga update. Diri sa Bacolod bala ang aton nga COVID-19 cases Bacolod kag Negros Occidental. Unahon naton ang sa Bacolod. May ara sang bag-o nga case for COVID-19 ang aton iya nga syudad. Nagdalaman ini sa kabilugan nga 5,827. Ang aktibo sa karon yara sa 66. Pa isa-isa ang ning recoveries ba? Kabay nga madugang-dugangan nino. Ulo na, mag-15. Namin na makakitaan ni mo nga muna ang amat-amat yan nagaka-record, nagadamo na ang recoveries. But anyway, ang kabilugan nga recovery sa Bacolod ara sa 5,575. Lawig naman ho, nami man nga report. Wala sang record yan nga. May napatay bangod sa COVID-19 sa subong iyang tinion sa diri sa syudad sa Bacolod. Meaning nagapabilin sa 188 ang record of death for COVID-19 sa Bacolod. I'm not sure lang kung halinisa sang sanong nga petsa sang amo ni ang na-record naton nga 188. Okay, sa Negros Occidental naman may ara karon sang 20 kabag-o nga cases. Negros Occidental ka nagdala ini sa kabilugan nga 6,800. May-ari naman ni I think mga factors nga ang nagsaka ini siya. Pero inabalantayan naton. At syempre ang diriya Bacolod only. Ang Negros Occidental ya kadamo niya sa mga cities and municipalities. So ano naman ay nga mga banwa kag syudad ang naka-record sa damo-damo yang kaso sa COVID-19. But anyway, pray lang naton nga wala lang sa mga cases bala nga madugangan ang napatay, diba? Kaya sumusubo gud ina. Kada magbasa kita nga may ara ya sa mga nagakapatay bangod sa COVID-19. I-pray lang naton nga ang mga cases yara lang bala sa mga may positive man tuod pero asymptomatic kag tikdasig lang ang pag-recover. Okay, ang sa Pilipinas gali ha. Ang Pilipinas karon may ara sang 576,352 naman ya. Ka COVID-19 total ina nga COVID-19 cases sa pungsod Pilipinas. Ang naka-recover 534,271. Damo-damo naman. Sobra na niya sa tunga o pila lang ang diferensya. Okay, ang napatay 12,318. Ina sa Pilipinas pangkabilugan nga record ang death toll for COVID-19 diri sa Pilipinas. Siga, Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:52 na kita. Kaga, syempre, amo man yan to ang aton iyang gamayng update man naton for COVID-19. Cases, mga napatay, kag ang mga recoveries. I-pray naton sa liwat nga kamay, magnubo pagid ini. Hindi na bala madugangan pa. Manubo ang mga active cases, kag magadamo ang mga recoveries, wala na sang may ma-record nga patay. Amo na mga prayers naton kay para yang madula na ning si COVID-19. Ay ti magpasalamat man kita kay may-ari na nakaabot yang bakuna. Start naman ang aton yang government, national government sang sang vaccination program. Hoping nga tayo yun na ini wala na bala sang utod-utod sa aton iyang vaccination program. Kabay nga temprano man mag-alabot ang aton iyang mga ginbakal syempre nga bakuna sa mga vaccine manufacturers. So this time
Hope din ninyo ako anay para sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. And this time, para naman sa aton nga, 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you, no matter how I try. You're such a Okay, madamig nga salamat sa aton mga ka-aksyon sa pag-upod man sa subong iya nga edisyon sang programa This Is My Life. Kag syempre, para na sa aton nga Bible verse of the day,
gikan sa John 1 chapter 4 verse 4. You, dear children, are from God and have overcome them. Those who deny that Jesus is from God and who have the spirit of the world, Why should because the one who is in you is greater than the one who is in the world. some things happen that can never be explained? Sa ngalan ni Tita Wilma Sugaton, ang regular man nga anchor woman sang This Is My Life. Ini naman ang inyo alagad, ini si Indayan, ay nagpasalamat. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. You're such a part of me. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.